Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 6:37. This time check is brought to you by ACS Manufacturing. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Huwebes Pizza 28 na bulan sang Enero tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyu nga aton arangkadahon para karon nga adlaw. Ariho kahapon naga-monitor ako sa programa ni Action Art Tayhopon. Kag ang mga pangabay sa mga negosyante sa Bacolod. Anano ang ila ipangabay sa alkalde sang syudad sa Bacolod. Ang ila sini nga iapila sa Bacolod nga kung mahimo kakason ang korpyo kag liquor ban. Amo ini ang ginaplano karon ginagihon sang MBCCI pagi sila presidente
nga si Frank Carbon. Kinakumplito pang pirma, tanan nga mga proponent antes ipadala ang sulat kay Mayor Bing Leonardia. Ano ang rason sini? Suno kay Carbon, isa ini sa nakita nila nga tikang sa handom sa tawag economic recovery sa syudad matapos naapektuhan sang COVID-19 nga pandemic. Kay para sa ila, dako kuno bulig sa mga nightlife, parang negosyo, mabuhi-buhi man. Kay manti, kung abrihan mo ang mga ilimnan, abrihan mo ang mga kalanan, kag kunula, korpyo, ambot silingon gadag sa man ang mga customer. Ti subong ya, gadali ka mo. Kadto ka sa kundiin na nga kalanan, manyapon na city pag alas 10, gadali ka puli. Kaya basi mabtan ka korpyo. Ti suno sa mga negosyante, kung ibalik ang nightlife, dako-dako gawa ang maganansya sa mga negosyante. Pero may limit sila nga ginatag edad. 23 anyos, pasaka lang ang tugutan. Di kung i-konsiderar ini sa syudad sa Bacolod, depende na ina. Kaya kung pagpadala sini sang sulat kag apila sa mga negosyante, pag-abot sa opisina ni Mayor Bing Leonardia, sigurado pong kuan niya man sa pipila ka mga opisyal sang syudad sa Bacolod. Posible ipasa man ini sa sanggunian panglunsod, ipasa ini sa lokal IETF kagiban pa. Antes nga aprubahan, kun aprubahan gid man o kun hindi pag i-honor ining sulat sang mga negosyante dire sa syudad sa Bacolod. So iniya apila malang nila kun pwede. Isa sa nakita nila nga mabalik ang ekonomiya sa Bacolod. Nga mabuhi-buhi ang mga negosyante, mabuhi-buhi ang mga ilimnan, mabuhi-buhi ang mga restaurant. Kung wala korpyo, wala liquor ban, ang buot silingote, kabalo ka naman yan, tao ya, mainomgin mo. Pagkatapos opisina ya, mainom-inom, mapapulo-pabugnaw, upod sa mga grupo, sulo-sugilanon, basta ipatumal lang ang social distancing kag iban pa. So, ini pangabay ni sa mga negosyante. Karon ang papel ara na sa siyudad sa Bacolod. Ara na sa alkalde, ara na sa lokal IETF, ara na kung ipasa ini sa sangguniang paglunsod kung anong desisyon nila sa pangabay sa mga negosyante para nga mabatak-batak ang panawag sang MBCCI sini, economic recovery. Kung ano ang desisyon sang alkalde sa Bacolod, lokal IETF kag pila pa ka mga opisyal naton nga nagapungko sa problema sang COVID-19, depende pa ini. Kung ano mga resulta, ato nina paabuton. Tugutan o kung hindi, depende na silingko sa opisyal sa syudad sa Bacolod kag mismo sa alkalde sa syudad sa Bacolod, Mayor Leonardia. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo
kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Philippine Standard Time, las 6:47 na. Hindi magkalipat ha, mga abyan, mag-detoxify gid. Imo ang batas. Size 48 na. Mayong balita ini para sa wala pensyon bala. Makabinipisyo sa ginatawag social pension. Verified na sa Department of Social Welfare and Development ang pangabayan ni Congressman Greg Gasataya. Siling ni Congressman Greg Gasataya, mga 4,000 ka mga senior citizen na magadugang sa listahan sa diin beripikado na sang DSWD.
kung matabo ang mga pensyoner ni mga baton 500 pesos kada bulan gikan sa DSWD. Amo ni mga pensyoner bala nga wala gid sang ginabaton. Wala sang ginabaton gikan sa Social Security System, GSIS kag iban pa. Damo kita kauturan mo. Nga ti daw wala gin tagaan mayong kapalaran, iban na wala makatrabaho, ang iban ti wala gid mag apply sa Social Security System, ang iban wala kaobra sa gobyerno, ti wala gid GSIS, no? Nga ginapaabot bala nga pensyon. Ti amo ini nga ang pagduso ni Congressman Greg Gasataya nga kung mahimo makabaton man sila sang social pension nila. May ginfile na makunong hagna dugang social pension kag pinding pa sa kamara. Ang pipila ka mga pagabatunon sang aton mga senior citizen dako na ni nga bulig nga wala kagid bala sang ginabaton niya kay hindi ka mamembro sang Social Security System, hindi ka mamembro sang GSIS. So abot silingon nanigulang ka na, wala kagid benepisyo. Ti may na kung panday ka himplo. Ti okay kung ubin ka pa, mabakod ka pa, porte pa, masire pang mata, porte pa manday, may income. Ti kung senior citizen ka na, gaedad ka na 60 pa saka, gahina ng lawas, ti wala na trabaho, wala gid income. Kung mga barbero ka himplo, ti may na kung masiri pang mata, matag pang mata, pagidan mo 70, aba, bula na. Wala kagid income, kay manti wala kagid. Sang nabayran, wala ka man nagbayad ya personal sa SSS, hindi ka man empleyado sang gobyerno, so nanigulang ka na, wala kagid sa ginabaton. Bisan pila, bisan ibakal mo lang mama, kag bulong mo. Ti amo ini, ang maayo karon nga resulta sa ginaduso ni Congressman Greg Gasataya, luwas nga nagdugang 4,000 sa ara nga daan nga mga pensyoner, magadugang pa ini pananglitan nga maaprubahan pagid sa kamara. Dugang nga social pension. Mayon ning balita, bisan paano, may batunon ang aton mga senior citizen tagsa kabulan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay, 51. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sumsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pag Yung Philippine Standard Time, lasay 56. Ariyo, sa mga OFW, importante ini. Buwas nga adlaw, mabalaan tang resulta sa pagsapol sang Emergency Operation Center kag sang komitiba ni Bacolod City Councilor Israel Salanga. Kung may kaugalingon nga guidelines ang syudad para sa mga overseas Filipino worker. Ano ini siya? Importante ni. Nga kung magpauli sa Bacolod, ining mga OFW, gikan sa mga lugar nga may gin-report kaso sang UK variant coronavirus. Halin kabi sa mga United Kingdom, kung may bago nga variant, suno kay Councilor Salanga, kung basihan ang guidelines sang National IATF, ginatugutan nga mag-home quarantine lamang ang isa ka OFW kung mag-negatibo ini sa duwa ka RT-PCR testing. Mabudlay man nga magdiretso lang sa home quarantine, bangod hindi sigurado kung ano ang mahimo idulot sa bag-o nga variant sa virus. Tiare, importante, bag-o nga guidelines sa National IATF, ang mga OFW nga gikan na sa mga lugar nga may report UK variant, kinahanglan kuhaan kamo sang swab testing pag-abot sa Manila kag idiretso sa quarantine facility. In kaso nga magwa nga negatibo sa una nga testing, liwat ipaswab sa ikalima nga adlaw kag dira pa lang madesisyonan kung papaulion kung negatibo gihapon ang resulta kag ang nabilin nga adlaw sang kwarentina tapuson sang mga OFW sa ila puluyan. Amo nang bago ha, basi matingala bala kamo nga pag-abot sumo ti kuno kalabanan sumo kay daw nagtawhay na kun wala ini bago nga UK variant gani pag-abot ni sa airport diretso kasi mo puluyan didto ka lang home quarantine. Karon lain na may testing na gid kag sa ikalima nga adlaw testingan kaliwat kag dira pa lang madesisyonan kung magnegatibo ka papaulion ka. Pero ang nabilin nga adlaw, tapuson mo sa sulod sang inyo puluyan. So, amo ning bag-o naman ha. Bag-o naman ini nga karon dapat may balan sa mga OFW. Sigurado kung wala ka mo makahibalo, sini, porte naman nga reklamo. So, subong pa lang, dapat makahibalo na kabo nga amo ini ang bag-o nga guidelines sang National IATF. Tikinanglan
kabalo ka mo, kay basil pag abot yung nakatisting na ko, tistingan pagiliwat, tika mo ng bago naman nga pagsulundan, kay base kon may bit-bit ka bala, nga bago man nga balatian, ini balang UK variant kani, ba oo kabudlay, may pagbago-bago. So, dapat mahibalaan ninyo ini, para nga wala na sandamo pa nga kuskos balungos, pag-abot ninyo dire sa Bacolod, kung ikaw OFW. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 3. Kadamo sang pamangkot. Usayon tana ang nagakatabo sa Negros Press Club.
Ano ning katabo ang kadamo pamangkot gagwa social media kag ay kabudlayo. Pungkuan ta na kay aton inahanay hindi ninyo pagpakahuyan. Happy birthday lang kay Andre Pamilyaran karon nga adlaw. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon